Mga ka-K5 sa distrito sang Molo, isa ka 20 anyos nga lalaki baw nakuhaan sa masobra tunga sa kilo sa kinapatihan laya nga dahon sang marijuana. Yaring detalye sa katong balita. Nakumpiska sang Iloilo City Police Station 4 ang masobra tunga sa kilo sa kinapatihan laya nga dahon sang marijuana sa Barangay Poblacion Molo pasado alas 3 sang hapon, Oktubre 13. Ang subject mo Moselias Tom, 20 anyos, kag-residente man sa nasambit ka lugar. Sunod kay Police Lieutenant Lloyd Pagulayan ng Deputy Station Commander sa Police Station 4. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan marijuana gamit ang 500 pesos ka paibas money. Pahayag pa sa ilang monitoring, isa ka manog drop sa illegal nga droga ang subject sa distrito sa Molo ang area sa kag nagalabot yung kaisa sa distrito sa Arevalo. Isa ka dako nga player ang subject sa illegal nga droga sa din may personalidad pagid nga hindi sinikilala nga nagahulog sa iya sang marijuana. Nagdangat naman sa 575 grams ang kabugaton sa marijuana kag 172,000 ang market value. Ang mode of transportation niya, may ginagamit siyang motor na tinrace natin nung nagkakandak tayo ng surveillance sa kanya, which is ang gamit niyang motor is isang rider na kulay itim. Kag mga ka-K5, gintingwan mo kung tanin natin yung makuhaan sa pahayag, pero sa ang nagpamaliban. Samtang yara naman sa karon sa kustodiya sa nasabit niya police station, kag natara na kapasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, Sinuilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.